Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time 12 minutos nakaligas attack ng alas 5. Karong adlaw pizza 5 kita sa bulan sa Agosto tuig 2020. Inyo ka action na Marlon Herobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sa balita lokal, mga balita nga dapat tutukan, digital payout para sa mga left out. Una sa balita, una sa aksyon. Linyahan na nga may social distancing kung kaisa way isang linya o kung way isang pulungkuan kundi tindog lamang. Linyahan na nga may social distancing para makakuha sang ayuda sa SAP. Sa Bacolod Subong gintutukan. Apang pagdugok sa mga managkuha hindi sa barangay, hindi man sa eskwelahan, hindi man sa gym, kundi sa guwa sang mga financial service providers. Bangod ang tagtangaday digital payout, sugod subong nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. 15,049 ka mga left out na families pwede makakuha sa accredited payout centers. Ang M. Loweller, Cebuana Loweller kag Western Union. Kamusta? Nangin matawhay kag matalon sa ibala ang tagtaganay nga magalawig pa tubto Agosto 9 sa isang ka establishmento komersyal. Dinilapit sa Action Radio Bacolod, may isa pa to ka branch sang financial service provider. Tingala ko kadamo sa mga nagapinungko, kadamo sa mga naga-standby, kanang tawo sa unhan gali mayara sang nagtaganay sang SAP paagi sa digital payout. Mga left out ini sila ha, nga mga benepisyaryo mga aksyon nga waay mahatagan sa unang trans sang tagtaganay. Samtang mga nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental kag Bacolod, balantayan na naman pila ang posibleng nga magdugang nga kabaypaw lang. Pila ang mga nag-alalayo nga amugid ang masami nga ginalauman naton. O kahapon damo-damo sa mga nagdululugang nga mga COVID positive. Subong maka-aksyon kabay pa nga way lang sa magdugang. Amo nang ginahulat-hulat naton. Taran. Una sa balita, una sa aksyon. Ika-58 nga regular session sang sangguni ang palungsod sa Bacolod subong hapon. Ano ang mga signifikante nga gintalakay session ginpatigayon sa session hall. Pero limitado ang pagsulod sang mga tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Monitor man ni online ang ilang sining nga sesyon. Manang sesyon sang sangguni ang panlungsod sa Bacolod. Malawig-lawig iniyay kumpara sa iban nga mga sesyon sang banwa kag syudad sa probinsya. Man kadamo sa mga nakalinyada permi nga mga agenda basta ang SP sa Bacolod ang maga sesyon. Mga frontliners sa Bacolod, CDRRMO personnel nagapabilin nga COVID-19 free
Bisan pa nga silang masaming nga expose sa mga positibo sa virus. Mayari ni sila ginapatigayon nga daw weekly bila mo. O kung mahimo pa lang, weekly okay na siguro si Manal nga pag-test sa ila. Kabanti ang ila sa niya amuma ay ila sa niya ginaserbisyuhan. Amoning mga ginadala sa mga quarantine areas. Namo man na ang perme nagapositibo sa COVID-19. Hindi gid malayo nga ang risgo nila ara gid. Amo na sila mga frontliner nga dapat nato sa buligan kag suportahan. Hindi ta pagkakahadlokan pananglit nga mayara sa isa ka personnel nila ang magpositibo. Kinahanglan nila ni isang suporta. Ang suporta magagikan sa aton tanan. Ang porok araw sa Barangay Vista Alegre daw hindi mayo butangan sang isolation o quarantine area. Base sa pananawan sang City Director sang Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Damo-damo man nga mga lugar guro diri sa Bacolod City. Ang syudad sa Bacolod ti lapad-lapad pa naman. Ang mga areas nga mayara sang laka ang buildings kag panimalay nga pwede mahimo quarantine area o areas. Kaya nila man maka-action nga basi maglabot pa ni sa bulan sa Disyembre kung masunod pa nga tuig. Ining nga krisis ang ginatubang subong dala sang COVID-19 nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal. COVID-19 sa Pilipinas nga umpisa kahapon. Naimpunan sang balita angot sa isyu sang korupsyon sa PhilHealth. Ang PhilHealth nga isyu subong nagsentro sa kay Senadora Risa Ontiveros. Damo sa criticize saya ti depende na sa resulta sa dalagan sa investigasyon ho nga ginahimo subong sang Senado. Ang ginabantayan sa masami ang palayag ni Senador Manny Pacquiao. Kada tinagaginaboy ani Manny Pacquiao ya majority nga nagapamati kag majority Filipino paboro siya mo. Alam mo si Manny Pacquiao ya ginapangapinan niya gid ang makaluluoy nga mga pighado. Kita mo nagligad to biniraya ang mga nakritiko sa administrasyon ni Duterte. Maginhingadlan pa nga ito sa congressman. Ang congressman ang ginhingadlan yawan may kaik. Una sa balita, una sa aksyon. Di ba? Kadomdom kamutosang tingog ni Manny Pacquiao. Tumigil lang kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Tumigil na kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta sa taong bayan. Wagid ni sa may nag-react nga senador or pareho o kongresista si Esther patutsada mo. Manuay sila sang ibalik ng isyo kay Manny Pacquiao. Anong ibalik nilang isyo kay Manny Pacquiao? Kaya nabalaan ta naman niya nga nagmanggaran bilyonaryos Manny Pacquiao. Pagi siya sa nga pagpaninguha, pagi sa balhas kag dugo niya. Pati niya sa nga tiayon nga si Governor Chinky Pacquiao ginasuyaan sa iban na hagay ko no post. Ilan na iya? Why ka mo na iya labot maghala ka post sila bisan pa nga may COVID pandemic subong. Sadya no? 519 daw nadula to sa headline sa nasyonal tahaw. Yang COVID-19 subong nalaktan man sang isa ka tumayog nga balita hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bugo sa kalibutan. Ang pagsigabong nga natabo sa kapital sang Lebanon, amoning Beirut. Kapital sang Lebanon, Beirut. Sigabong nga nagpatay og nga daw pareho sang linog gidya. Mga nagkalamatay sobra na 100 kapin 100 ka mga tawo na. Kag ang subo dali pamatian makaaksyon bagod may mga Filipino nga nadalahig nga napatay, napilasan iban missing pa. Ang Malacanang subong nga hapon nagpahayag sang pagpakig-unong
kag kasubo sa mga Lebanese people. Ang DFA nag-report 2 ka Filipino kumpirmado patay, 8 ang pilason, 12 ang missing. Grabe ka kalulbaan sa natabo. Bangod damo sa nakakuha sang recorded video subong aramat-amat galapta sa social media. Pwede nyo na makita na ang recorded video kung ano ka basko ang pagsigabong, ang pagtimbuok sang aso kag kalayo, kag ang mga tawo nga nagdinagan nga halos maligo sa dugo bangod sa pilas nga angkon nila. Man ining area ni tambo alas baybay mo. Sus, kung lang tawon ta sa Laragway mag-aksyon, ang ginbilin sa ning pagsigabong, daw latang gin lampusan sa batubla, amo na nagkalagupi to mga estruktura. Pusang-pusa tanan ang mga lapit to mag-aksyon. Grabe nga pagsigabong niya mo. Daw linog ang nabatsagan to sang mga tao. Ang Lebanon Prime Minister nagsiling nga magasentro ang investigation mag-aksyon sa 2,750 2,750 metric tons nga explosive ammonium nitrate nga ara sa sulod sa isa ka warehouse. Posible mo na ginapatihan nga nagsigabong 2,750 metric tons nga explosive ammonium nitrate ara nakastock sa warehouse. Kailan tuwan nyo bla kung ano kadamo na mga kaaksyon. Grabe nga insidente, no? Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid ang talalupang doon nga balita, Pilipinas naglabaw, nangibabaw. Galing kay lain, hindi good news nga papangibabaw ni. Nagibabaw sa may pinakamadamo nga numero sang COVID-19 cases sa bugos nga Southeast Asia. Kung sa mga salakyan pa, nag-overtake na siya. Ang iya sinigin overtake, pungsod Indonesia. Matapos i-report sa nga DOH nga may 3,462 ka mga bag-o nga infection subong lang na nga Miyerkules. Subong kabugusan 115,980. Gamay lang ang labaw sa Indonesia. Ang Indonesia may 115,056 ka mga kaso. Ang 5 ka mga probinsya nga nagapanguna sa Pilipinas nga may damo nga kaso: Metro Manila 2,434, Laguna 105, Rizal 101, ang Cavite 73, ang Cebu 62. Subong lang na ngadlaw mag-aksyon. Umakin mo. Binasulay pikitas ni. Tion na ining katanan kita dapat maghugpong para ining COVID-19 mabatuan kag mapalayas naton. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:23 Action Radio Philippine Standard Time. Ang tiyempo naton na maamuman kahapon, no? Medyo may ara sang time nga nagatupang ulan dari sa mga yasuran sa nga Bacolod. Dari balaon naton ano ang naobserbahan sa ato sa nga patrol. Kalagitnaan dalaga sa trapiko with action Eden Aboso sa patrol. Action Eden, mayong hapon, please come in. Action panay ang medyo paang rason nga lang action ang mga payo. Alas 5:24 Action Radio Philippine Standard Time. Dalagyan Action Eden ha kay kada 2 ka segundos nagasido ang atong sininga signal. Sa kabaritor sa atong sininga live stream temprano pa. Salamat in advance. Acknowledge na kapanagadugay ha. Dari lang mo, standby lang. Arena sa Action Eden sa balik ka report. Action Eden sa balik ka report, please come in. Loud and clear na Action Mar. Why po na? Sige. Okay, Action Mar, sabi naman lang ang ka-action. Dala lang sa mga panaming nidra. Ang inyo mga, mga warrior drone. Ara naman. Okay na. Sige, Ben. Okay na. No. Ako tama, Action Mar.
Intro heavy kanta be ba si Tuwing umuulan. Lan. Gyapon. Kakapiling ka. Daw di sa madala sa ulan haw. Okay na, okay. Ano naman? Mas Dali lang Daxon Eden ha kay gina plaster to pa no. Ang ato sa ding signal dari ka mamaka-action sa sa traffic report na sang ato sa ding patrol with action Eden Aboso. Balaon to be kung sige pang panakop subong, sige pang palibot dapat amoning time ho malibot kid ang ato sa ding mga task force blani lagi natukod nga nagapanakop sa way nagasuksok sang face mask kag way nag-implement sang social distancing. Action Eden. Pio na gini Action Maria, matamat na Action Mar ang pagbulubugat sa trapiko. Siyempre, peak hours, nagapauli na itong mga ka-action. Notice natin Action Mar sa itong paglibot sa syudad sa Bacolod. Area sang Lopez East, Dalan, Araneta, kag Lacson, basta may bumper to bumper ang dalagan sa trapiko. Kag diri mo gid makita Action Mar nga nagkadamo gid sa mga salakyan sa syudad sa Bacolod kay sa gihapon madamo man sa nagakadto sa Bacolod, gikar man sa katubad nga syudad o Banwa, hindi lang para magtrabaho, kundi ang iban Action Mar, magbakal man sa pila nila ka mga kinanglanon, bagag kalabanan, diri gid sentro sa trade and commerce. Dalan Rizal, Mabinil, Gatoslao, Action Mar, galato naman Action Amar ang moderate nga dalagan sa trapiko, rason nga ang iban mas ginapili, mag-overtime sa ilang mga ginatrabahuan para lang paganhaganon ang traffic. Sa aton man nga paglibot, madamo kita nakita sa nagkalain-lain nga sahi sang barriers nga sikangay kapon ang Mar kumadumduman trending at balang nagakasanay sa motorsiklo nga dahon sang saging ang gingamit bilang barriers kag may ara man sang karton Action Mar no kag may iban nga nagsunod gid man sa disenyo nga aprobado iya sang aton nga national government daw kabudlay man Action Mar ipatuman ang social distancing nga gitawag, especially sa mga remittance center karon, kundi gitala na ang DSWD kag DSSP para sa digital stock distribution. Umpisa man subong nga adlaw. Samtang mayoriya sa mga Bacolod noon aware na gid Action Mar sa task force disiplina. Rason nga bisan diin ta magtulok subong wala kag tuoman babaw dalom, nagasuksok na sila sang face mask bangod nga ti kanugon sang 200 pesos or more Action Mar nga ibayad nila bilang penalidad kung sila ang madagpar Action Mar. Pamatira doon kadali ang Bita Radio Operator nga si Jericho Servania. So far ma'am, traffic situation na medyo malululigwa bagit man ako. O natahan na dugay-dugay mga peak hour di mga matamat di pa sa pilaga mga intersection lutok. Bariyot ang lukitinda. Action Mar, kabayan lang so minor ang mga aksidente lang man sa dalanon kag wala man Action Mar sang major accident nga na-record man ang aton sining nga bitaw sa gihapon ang aton mga action reminders lang gid nga sundon gid ang mga pagsulundan especially health protocols nga ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod. Bangod ang aton nga otoridad wala nagauntat man sa pagbantay kag pagpanakop sa aton nga violators. Para sa complete nga management sa inyong liver detox mag GTX 500 sa kada adlaw kay ang GTX 500Sa patrol, ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Mga peta na 5:29 ba
Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa monitor sa live stream, naga pabulubog na utaran nga maka-action naton ho, naga-monitor. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Aksumar, sa programa special sa Malaka family. Keep safe always, God bless. Arama si Alex Fuentes, payong hapon akson. Sir Marlon, kag happy Wednesday si Emo sir. Salamat. Be safe. Alex Fuentes. Daryl Ong, good day. Sir Marlon, tuning sa Kingdom of Saudi Arabia. Okay, John Michael Agimay. Monitor lang di sa Banwasang La Castillana. Keep safe, everyone. Mabuhay Action Radio. Melchor Baroka Rumbinas, mayong hapon. Dara sa mga taga Banwasang Hinubaan. Araman taga monitor si Mayor Pedro Zayco nga sako gid permi sa pag tatap sa tanan nga mga taga Kabankalan bangod man sa COVID-19 man. Pero ga monitor ni sa Action Radio Bacolod. Araman si 6th District Board Member Jeffrey Tobola. Rafael Caceres, Action Mall Tamyaw ko Inday Sunny Vergara Charity. Isidro Vergara, Jinx, and Brian Isidro Vergara, Ace kag Tisoy Lozada, Bimbo kag Virgie Vergara, Judith Tibar, Sylvia Villarde kag Obispo family sang Escalante nga monitor gid permia. Salamat. Allen Transporto, si Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay, monitor man mga angels ko si Joy, Linlin, always monitor man. Tatay Moroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, always monitor Action Marlon. Kenneth Valencia. Good afternoon, Idol Marlon, mahaw ta. Salamat gid Kenneth, arwed ugay di pagkatapos kani matimo-timo man ta, no? Ana Andrea Famos, good afternoon, Mr. Marlon. Okay, salamat. Ann Vergara. Hi, watching from Kuwait. Gianna Pampliega Bagalyanis. Mayang nga po nagsumaron, happy listening sa amon si Papa Sammy sa Bahrain. God bless. Ritzel Bonilla, good afternoon. Mangkot ko kung may biyahe, roro pagkatulo Bangas, no, ay panibiyahe Iloilo Bacolod. No, kay supposed to be kuntani, mayara sang mga taga-DSWD kuntani nga mga kantos Bacolod bladi. No, pero nalang sila bangod way pa sa biyahe, tama naging Hulat Manila, ang Bacolod Iloilo Bacolod nga biyahe. No? Gianna Pampliega, salamat. Mayong hapon, salamat kid. Rafael Caceres, Kagawad Helen Lanasa Labayo, Premo Lamayo, Marlene Lanasa, kag Lanasa family sa Maragay 7, Victoria City. Erwin D.B. Gonzalez, good evening, monitor lang ko. Thanks, salamat gid. Ramona Azero, sumarlon mayong hapon, watching from Barangay 35, LM Muhar. Hambal ni LM Muhar sa Libanon, 100 dead, 4,000 sugatan. Heaven, good afternoon. Apong Alagos, good PM, Sir Marlon. Trexie Ibusyo, monitor gani. Salamat, Trexie. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon ng Marlon. Monitor lang ko diri sa Riyadh, Saudi. Ernesto Regazzo, mayong hapon ng Sumar. Kag action din. Salamat. Si Kasanta Christian Hinovea, Kasinta Remos Hinovea. Nagka-monitor mana sa live stream. Si ikaw lang, aras to pa dyan si Tuto P. Mahapit ko na Tuto P. Musta na kay ko na, partner ta Buyat. No? Dira sa Jovix Market. Taran-taran ga monitor sa Jovix Market da. Taran-taran nga mga customers. Keep safe, stay safe. Social distancing kag sok-sok gid sang mask permi. No? Para layo sa peligro. Okay? Labayan Eduardo Jr. mayang hapon, Bacolod watching live sa Dunya Hulana. Salamat. Ginger Pido, good evening watching from Manila. Wayne, arama si Wayne Wayne Tabohara Maranyon, mayang hapon nagsamar. SWM Taxi ka monitor diriya. Sa SWM Taxi halong sa pagbiyahe. Joan Salmete Isiha, watching kami live sa imo family Isiha kag Joan Rone kag sa amon mga bata. Salamat. Si Chi Rick, arama si Eric Rojo Asyado, mayong hapon. Ngayong hapon Negros Occidental, monitor ko dali sa may Quezon Metro Manila. Tamyaw ko ang mga taga-barangay Pantanong Silos Morsia. Thank you gid. Si Bobby Munoz, good afternoon, nagsamar. Gatalit hindi sa Talisay, Bobby Munoz ni. Katalitis talisay mo manis Bacolod ho. Gatulot talit heba di bab. Salamat Bobby Munoz. Trixie Ebosyo, salamat. Jocelyn Song Comedia mayong hapon. Gamonitor. Okay, Piping Mitsoy.
Pwede ka tanong sa iyo kung pwede lang parte sa passport ko kay abtan ko di lockdown. Din sa nga lugar, lockdown. Damo-damo gini pa rin ka problema sa lockdown niho, no? Si Nova Villarias, so kay Neneng dara sa may barangay Tangob. Ramada sila ni Bimbim guro, si Otolda Ramanda, no? Basi ramada si Toto Prince. Joan Salmete Isiha. Good afternoon sa family Salmete kay Charlie kag Imelda Hanet kag family Tabat Agere Alcala. Si Kasata Jonilo Alfonso, salamat gid kay dugay na ni si Kasata Jonilo Alfonso ka wet police Taguba. Greatly hugbe ka pamati kami subong Baby Samuel Kapid. Abi ko si Kwan, si Sergio Nilo gali ni. Abi ko si Rodel gali to sa layo gali ya. Si Sergio Nilo Alfonso dara hindi sa may barangay Tangobya sa San Roque Enisa. Gapamati si Bebe Samuel, anong Samuel, si Kapid, si Aisa, taran-taran nga Alfonso family sa barangay Tangob. Kamusta na ng San Roque da, no? Kabay pa nga ang tupad da nga porok nga may lockdown matapos-tapos ng problema da. Rosemary Alayon, family hoke kag Alayon family, God bless po Rosemary Alayon, barangay Bata pa shout out. Si Bill Kudal, may raid sa okay, sige itimbre ko niya. May raid sa isa ka barangay. Sige. Si Cyril C. Mayong hapon. Romel JP. Ashamar watching from Singapore through FB Live. Keep safe everyone. 5:37. Salamat. Thank you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Radyo City Hall Report. Ang mga frontliners sa Bacolod, kalabanan CDRRMO personnel, COVID-19 free. Kitalis ang balita sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon, please come in.
Action Mark, ginanunsyo na Executive Assistant Jomari Vargas ang Cluster Head sa Bacolod CDRRMO nga COVID-19 free ang tanan nga mga personnel sa Bacolod CDRRMO nga mo'y ni sila ang exposed sa mga COVID-19 na positive diri sa may Bacolod City. Iban diri sa ila mga ambulance or yara sa ambulance nagasugat sa mga nagpositive Action Mar samtang nagapaydalam sa home quarantine samtang iba naman ang kabahin sang disinfection team sang syudad 30 ang yara sa medical field samtang another 30 naman Action Mar ang kabahin naman sang pagpatiyad sang disinfection sa mga isolation facilities like sa mga hotel, eskwelahan kag pilapano ka mga barangay diri sa may syudad nga mayara sang reported no nga nagpositive sa COVID-19. Ginpahayag ni Sir Vargas nga kada duha ka semana Action Mar ang ila sini nga mga personnel ang ginapaydalom gid sa RT-PCR test para masiguro nga hilway sila sa COVID-19. Sunod sa iya, samtang or after nga kuhaan sang swab specimen ang mga CDRRMO personnel, wala ini sila nagatrabaho kundi naga-quarantine tubtob nga magwa nga cleared sila sa COVID-19. Aring palayaga na Executive Assistant Jomari Vargas. Kamusta sir sa buong mga status sa mga CDRRMO workers since exposed sila katama sa mga positive patients, sir? Well, actually sila na kundi wala abot sila protection personal. Na-swab na sila every 2 weeks mo. So, at least mabala na mo ng status nila. So far, wala pa rin mga kami problema kita. Tama mo kami team, iba na napapawaya na overwhelmed na sila. Burnout na iba na eh. Burnout especially dala pala sing mga positive so ini pa nag-burn out na so they need to rest for a while amoy ba na mo na emotional psychological choice na sila. So it's safe to say sir nga COVID-19 free from the very beginning ang mga personnel naton sa CDRRMO, sir? Yes ang aton nga amon personnel because protection lang amon team because nga mo kami na naghahandle sa others sa operations eh. Okay. So we cannot afford to lower our guards para masigin namon operations. Action Mar, bangon ka na paydalom sa karon sa lockdown ang Old City Hall, ang ila sining office ara dira sa second floor no sang Old City Hall. Sa karon temporaryo nga nagatiner ang mga personnel sang CDRRMO dira sa may annex building sa Bacolod Government Center na nagaserbi man nga command center no sang COVID-19 sang LGU sang syudad sang Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Dale, alas 5:43. Ang natabok nga pagsigabong maka-aksyon sa Beirut, Lebanon, ginabilang most powerful explosion ever seen sa sunod. Tuod gid man kay puwerte kabaskog sang paglupok maka-aksyon. Kung Lebanon ang paghahambalan, paglupok sang bomba doon di na bagos para matin-an sa mga taos bong. Pero amo nang medyo tuman gid niya katalalupang doon kag siligni nga sahi sang trahedya niyo. Isa kagatos ang nagkalamatay masobra kay kag ang mga nagkalapilasan 4,000 an ko makita tala maka-aksyon sa mga pictures kag mga videos nga ginapagwa subong. Mudamo sa mga tawo nga nagadinalagan mo dugoon, may mga kabataan pa maka-aksyon nga nagahilibi. Ang diri sa aton sa Pilipinas ti kabay pa nga di manugangan ang nagkalamatay ni may duha na ka mga napatay, may 8 ang pilason kag 12 pang hindi makitaan. Damo pang missing maka-aksyon kay man grabing pagsigabong ya, grabing halit ya. Do ano malang tsunami nga pinang hapay ato ang mga istruktura nga nagatililindog mga kaaksyon ang puwersa ya porte kataralagsik ang mga salsalon, kristal kung ano na lang bagay way pili bagon man sang tuman kabaskog mga kaaksyon kon paggalupok sa nga bomba mga pagsigabong sa Lebanon ang paghambalan timeline lang ato sa nga balikan mga kaaksyon. Sos do halos nga hindi na maisipan. Sa November 12, 2015, may 43 ka mga tao man patay, 240 ang nagkalapilasan, 2 ka suicide bomb. Natabo man dito sa Shiite Muslim
sa Beirut man, Southern nga bahin sang Beirut, di stronghold sang Shiite Muslim group nga Hezbollah. Sang January 2, 2014, may car bomb man nagpatay sa 5 ka mga tao sa Southern Beirut man. Ay sus, portero. June 24, 2014, may security officer patay man, suicide bomber. Nagpalupos ang kakulingon niya sa salakyan na mga ginatawag car bomb malapit sa Lebanese Army checkpoint sa Beirut man sa Japon. Tamo pa ho. Pero amo ning tanlo pang doon gid sa mga mag-aksyon kabanti siyan nagkalabatay sa palibag o na naman nga pagsikabong. Paya pang balaan dia. O nano ang pinakaginhalinan ni Prote motong gid mention ta kaina may ila ka tudilada tong sus explosive ammonium nitrate sa sulod sang warehouse. Ilaban-labang siguro mo nang gidalinans na yun, away na si Ban. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:46, ining abahin, dala naman sa aton sa kaalwan sang Santon Plus. Herbal Capsule. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran Okay, balik kita sa pag-acknowledge sa nagadugang gamonitor sa ato sa nga live stream. Thank you sa kay Cyril C. Si Cyril C. Maayong hapon, Cyril. Romel JP, good afternoon. Watching from Singapore. Okay, si Romel JP. Si Lowe Jin, good PM, watching from Barangay Hadubanan. Lowe Pedrina kaga Christian Mosquera. Si Batsmaita Marlene Grace Bosayong Remada, thank you sa pagmonitor. Dennis Richard Tibor Roma, good PM. Greet lang Roma family sa San Enrique. Greet ko man si Ray Jantan Villalon sa Barangay Purisima Manapla sa Energy Fans Club Salabat. Nelny Realista, hi Boss Marlon, always monitor lang sa likod station nyo. Please greet lang me. Happy birthday si Mama Nida Realista. Kay Mama Nida Realista. Dari lang sa likod. Okay, salamat gida. Birthday da kani ni Mama Nida Realista. Happy birthday. Manilin Alvarado Baido, hello, good PM. Sir Marlon, watching from Camellia Homes Goronisa, no? Camellia na butang. Or basi kung may Camellia Homes kinman. Camellia or Camellia Homes, Mandalagan. Jonalyn Parado, hi sir, patamyaw kay Vanji kaga JR Altobar, sa pamilya ko dira sa Tuyom. Jonalyn Prado from Ilocos Norte, sir, Tiway, salamat. Philip Alonsagay, Judith Calves sa Pamposa, Jima Sokenyo, hello, good afternoon. Pa-shout out lang sa ila ni Alexis Mumay sang Tangob, kapamati Subong. No? Mga taga-Tangob da, mga kabarangay naton da. Kamusta si Raul Cabalenda?
dara sa Tangob, Jima Sukenyo. Mga mabuot ang mga tawo sa barangay Tangob, no? May ara gimanda sa lawayon iban. Pati kakson way ka monitor sa Oliver. Mga mabuot yung mga tao sa Tangob na kalabanan. Ruben Del Rosario, nagalantawi kami sa ibo program. Greet ko Del Rosario family sa barangay Molobolo, Kawayan, Negros Occidental. Nga naga-tune in gid permis ang ila radio, no? Si Rafael Caceres, taga-Tangob ba ni si Rafael Caceres mo? Si Axo Oliver, Tangob no naman na. No, gapulis Tangob mo. Jemelyn Makote, Makote family, barangay Takuling. Damo ka monitor sa Tangob. Nilne Realista, salamat po. Salamat. Sige, las 5:51, salamat. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan patayon aksyon radyo pagkulon nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sa anong kalintangan responsable nga pagbalita padayon na italangnan Pantasin ko, Itali sa balita with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden sa report, please come in. Action Mar, palaligban sa karon sa mga manududlo sa pampublikong eskwelahan ang materyales ilabi na ining mga bond papers balagod maka-print out sang learning materials para sa modular learning sa mga estudyante sa pagbukas sang klase.
Sino kay Richard Hilangre, Presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, mayoriya sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod ang magapatigan sang modular learning kundiin ila ipadala sa mga estudyante ang mga tulunan kada semana. Dugang pa ni Hilangre kaangay sa high school students base sa modules nga ginhatag sa Department of Education, kinahanglan nila basahon kag tun-an ang 32 pages nga lessons ang isa ka subject kada semana. Naibaluan may 8 ka subjects ang curriculum sang isa ka high school student, rason nga bulubanta 256 ka pahina ang basahon kag tun-an sa mga estudyante sa sulod sang isa ka semana. Palayag ni Hilangre sa karon mas nagdamo ang nagpa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan gikan naman sa mga private schools. Sa ato naman mga kaaksyon, nakaibalo ka mo bala nga sini nga panahon importante man ang ikaang lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Alin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kay Gemma Soquenio, gapamatigid sila ni Jezebel Pranesa, Rosemary Antulo, kagabats 78 sang La Castillana. God bless. Salamat. Amy Esmeralda Dolido, mayong hapon man sa tatay ko, Elias Dolido, sang Barangay Paloma Valley, Dulid Gamonito. Problema sa atay, hindi mayang pamatsagan bagod nag-aaragoy bagod sa diferensya sa atay. Sa aksyon! Inyo pala tuntunan Aksyon Reports. Afternoon edition, magabalik na naman, boss. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kag-Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,